isang makaisa may isa kapag higugma. Matamis, pinasahi, masadya. Masakit man batunon, ang tanan ako na lang handurawon. Hindi ko malipatan, bisan nagligad na ang mga panahon. Mga binalaybay sang kahapon, kasaysayan mo, kasaysayan ko, kasaysayan sang aton mga kahapon. Mga binalaybay sang kahapon. Sa tanan naton nga followers kag viewers nga nagahulat-hulat gid sa aton nga program sa kalibutan sang Facebook, sa aton nga Facebook Live. Kay balo ako nga na-miss ninyo ang mga binalaybay sang kahapon. Kag kamo na-miss ko man kay medyo pila ka episode nga wala kita. August 30 kita subong. Isa na lang ka adlaw ang nabilin. September na mag-umpisa na ang Vermonts. Kag siyempre Domingo nga adlaw, welcome sa Domingo nga adlaw nga episode sa mga binalaybay sang kahapon. Siyempre kaupod gihapon ninyo ang inyong tita Rona. Kamusta ang inyong gabi? Nakapaniyapo na kamo? Natapos na ninyo ang inyong olobrahon? Kabay nga finish na, tapos na para nga makarelax kamo subong nga gabi. Para sa inyong mga shout out, feel free sa pag comment below, comment down lang da sa inyong mga shout out para nga mabasa ko later. Ano ba lang inyo nga dapat bantayan subong gabi? Bantayan ninyo ang kasaysayan ni Totoy nga iya naman ginpakigbahin sang siya ang sakristan pa nga iya gintiguluhan sakristan sa dalanon sang kabuhi. Pwede gid ini maka-inspire sa mga kabataan, sa inyo nga mga kabataan, sa may mga kabataan dira na mga sultirito, pwede nyo ini mapakigbahin si ilang ila iya nga istorya para nga ma-inspire ang inyong kabataan nga bisan ano pa kasutil ang bata, hindi mo mapakta ng iya nga kapalaran. Kag syempre, bantayan ninyo kay i-announce natong subong gabi ang mga winners sang binalaybay, sa mga nagpadala sa ila binalaybay. Hulat-hulatan ninyo kay i-announce ko dugay-dugay ang mga winners nga magabaton sang libre nga load. Siyempre, good evening sa tanan nga taga Philippines, sa Singapore, Hong Kong, sa isa pariyo lang nato bilang time zone. Good evening sa inyo. Ha, good morning sa tanan nga taga USA, sa Canada, good morning sa inyo dira. Kay Inday Tiray, kay Manang Arit, good morning. Kay Manong Tem, kay Diding Judith, good morning. Okay, antes naton i-announce ang mga winners. Ma-shout out kita anay kay hindi kompleto ang aton nga episode kung wala ang shoutout portion. Siyempre, share ninyo ang aton nga live subong nga gabi para nga malantaw man sa inyong mga friends. Kay dugay-dugay, wala na ako diri basahon nga istorya. Mubra-ubra na lang ako siguro, no joke. Sa mga wala pa naka-share, feel free gid sa pagsulat para nga basahon naton diri ang inyong mga kasaysayan. Share, share na. Amo lang ina ang inyong mabulig sa akon. Ang mag-share, kag mag-support. First honor gid subong nga gabi si Miss Janeline Pimentel Innovacion nga nawili ako lantaw sa iyang TikTok. Thank you gid. Good evening kay Miss Janeline Pimentel Innovacion. Maayong gabi mga ka-MBK. Hi gali sa miga ko Sharon Liamas from Ana May Garbo Bilandres. Ana May, wala ka na nakapadala sang binalaybay, busy na ikaw. Sa akong nga supportive cousin kay Nonoy Rubin Gaspar nga nagalantaw subong kag
nagpakigbahin sa iya talent sa pag-drawing. Good evening. Sa ako na classmate, Miss Edeline Venus Maguad, belated happy birthday. Kamusta? Still beautiful and gorgeous sa edad mo nga na? Belated happy birthday. Sa apo kay Ani Joy Agiri Hari, thank you for watching. Hi Tita Ron, maayong gabi. Hello Ana May, salamat. Hello DJ Ron, good evening, kamusta ka? Maayong man, Miss Edeline Venus Maguad. Maayong gabi sa tanan, from Joy Agiri Hari. Kay Miss Dangdang Barcelona Sumagpaw, thank you for watching. Kay Nang Lucretia Palomo Gardner, thank you for watching, kamusta ikaw? Siyempre, maayong gabi na kag sa tanan, from Diling Judith, nga aga pa nagbugtaw. Kay Nang Pinky, dira sa may Antique, kay Manoy Rene, kamusta ka mo dira? Na-miss ko man MBK mo Tita Ron, from Janilyn Pimentel Innovation, thank you. Kay Miss Razel Santiago, Razel Santiago, good evening sa tanan, nambal niya. Kay Nisel, good evening, thank you for watching. Kay Jobert de Bauden, sa Hinablos, kamusta dira? Kay Nang Juna Haspe, present Subunga Adlaw. Hello, mayong gabi sa tanan, mayong gabi Nang Juna. Bao, subong lang ko nakalantaw, te, hambal ni Jobert. Wala, Jobert, kay subong naman ako nakalive, kay nagliwat naman ang akon nga ubo. Ka, thanks God, nga medyo okay-okay na. Kay Nang... Ano, kay nang... Excuse me. Kay Inday Tiray, good morning dira sa Canada. Nagbuntaman siya aga. Kay nang Lani Rabin, good evening, miss you too, nang Lani. Kay Miss Eileen Aldea Mendez, thank you for watching. Good evening na, kagmayong gabi dira sa tanan sa Dumaraw, from Inday Tiray. Kay Jai, Jailin Lauriano Riego, thank you for watching. Hello, mayong gabi lang sa tanan nga nagapamati. Keep safe and happy Sunday everyone. From Nang Lucretia Palomo Gardner. Kay Nang Rosalie Gardose Palomo, thank you for watching. Kay Nadjan Ray Delioso Lauriano, ang account mo nang thank you for watching dira sa Bungsuan. Okay? Share na ninyo aton nga live subong para nga malantaw sa inyong mga friends kag sila maka-share man sa ilang kasaysayan. Antas ang kasaysayan ni Totoy nga gintiguluhan sa Kristan sa dalanon sa Kabugi. Ma-announce kita sa mga nagdalaog sa binalaybay. Dali lang. Painom na ako sa akon nga tubig. Ang mga maswerte nga nagdaog subong nga gabi sang binalaybay. Oy, sa advance na kategory, duha lang gid sila. Kung nagpadala ang iban sa inyo, sigurado nga may chance gid kamo nga magdaog kay tatlo lang gid kamo. Unahon naton ang sa advance nga kategory. Salamat kay manong time nga nagjudge sa aton ng mga entries. Sa advance nga kategory ang mga nagdalaog. First place, Miss Jeline Tindukan sa Tigbawan, Iloilo, sa iya binalaybay paglaom. Congratulations, palakpakan naton at si Miss Jeline Tindukan. Kag syempre wala na sang iban kay duha lang sila. Ang second place na magabaton sang 50 pesos na regular nga load. Hugpong Banuang Binggawan nga gipadala ni Helena Paraonda. Congratulations sa inyo nga duha. Si Jeline magabaton sa 150 nga regular nga load. Okay, ari naman kita sa beginner nga category. First place, oy ikaduha na nani nga daog. Sa sunod ma fall na siya sa advanced nga category. Si John Ray De Los Santos sa iya binalaybay pamatii ang akon huti. Second place, kapila naman na siya. Nakadaog do kaduha na no. Si Miss Efrel Padasas Francisco sa iya binalaybay Pilipinas palangga ako nga lugar. Kag ang pangatlo, si Von David Perez. Oy Von, first time ni Von magpadala sa iya binalaybay Hulot. Ay wow, congratulations sa mga winners. Karon basahon naton liwat ang mga winning binalaybay, ang nagdaog sa category nga advanced kag sa beginner nga category basahon naton liwat. Pero subong antes ang kasaysayan ni Totoy,
Basahon naton ang binalaybay ni Helena Paraonda nga wala ko pa ninabasa. Ang iya binalaybay ginatiguluhan Hugpong Banwang Binggawan sa tanang taga Binggawan para inis sa inyo. Isa ka pa lamang kutanon, kita bala may ara na solusyon? Problema sa sini nga panahon? COVID-19 kung pagatawgon. Pagpangalipay sa kadam-an, diskuhan irimnan kag sugalan. Aton gid anay likawan kag magsunod sa laing nga ginapatuman. Hugpong Binggawanon sa gobyerno mag-ugyon, mayad nga lawas talupang don, labi na gid sa sini nga sitwasyon. Kasulhay nga palaabuton, aton gid paminsaron. Hugot nga pagtuo pabakuron, kasi manwa ko nga Kristohanon. Ay wow, salamat Helena Paraonda sa mga binalaybay, Hugpong Banwang Binggawan. Congratulations sa mga winners. Palapakan natin ang mga winners. Oh, salamat kay halog ang ubo ko. Okay, karon basahon naton ang mga nagdaog nga binalaybay. Pero anta sina, basahon naton ang sulat ni Totoy Subong Agabi nga iyagin tiguluhan sa Kristan sa dalanon sang kabuhi. Sa mga followers naton, i-share ninyo ang aton nga live subong para nga mabasa kag malantaw sa inyong mga friends kag sila man ma-encourage nga magpadala sa ilang nga binalaybay kag kasaysayan. Ang sulat ni Totoy Nagasiling, sa kabuhi may ara tagsa-tagsa nga banas nga ginausoy. Kung kisa hindi mahapos, apang ini nagapabakod sa aton. Sa masami ang gagmay nga ginahimo ta, wala importansya, apang sa ulihigali, importante. Sa masami nagapangita kita grupo nga makabulig sa aton. Grupo nga dalon ka sa maayo nga banas. Tita Rona, ini nga istorya, luyag kong ipaambit. Agud ipahibalo sa imo mga fans nga ang magamay nga bagay nga aton ginahimo magahatag dako nga turning point sa kabuhi naton sa ulihi. Apang hindi naton makita ang important value sa una. Ini nga istorya hangkat sa pamatanon. 1987, isa sa paborito ko nga maestra sang una Tita Rona, si Miss Concepcion Reyes. 1987, isa pa lang ako katuig. Siya nga akong advisor sang grade 5 ako. Ginatawag namon siya nga Tigre, kay permilang gangurog. Gani tanan nga estudyante na hadlok sa iya. Perte abi ka istrikto. Apang tungod sa iya, nagliwat ang akon pananawan sa kabuhi. Totoy, tungod isa ikaw sa pinakamabuot nga estudyante ko, pasudlon ta ikaw sa sakristan para magbuot kapagit. Ako bahala sa imoy uniforme. Amo ini ang hambal ni Miss Reyes. Ako naman nagayumyuhom lang kay isa gali sa pinakamabuot sa klase. Hamak mo sa 35 kami, isa ako sa paborito niya. Isa gali sa pinakasutil sa klase. Baliskad. Isa ako sa pioneer sa mga sakristan nga ginorganisar sang simbahan sa syudad sang Bago, sa Negros Occidental. Masiling ko nga ang amon grupo isa sa pinakamabunga. Sa amon grupo may ara tatlo kapari, si Father Chris Gonzalez, si Father Joel Roquez, kagang ulihi si Father Siloy Villarosa. May ara man nga aspiring seminarians, apang sa sini nga grupo may mga closer bodies ako. Sila ang third batch sang organisasyon, si Gimo, si Abe, si Jaytong, si Tony, si Apple, si Nats, si Jonel. Sa kadahapon ara kami sa kumbento nagarumbo, nagatinlo sa simbahan, nagapanaka prutas, nagabantay kundiin ang trip sa mga pari para magupod. Kami ang ginatawag nga Convent Boys. Ang amon trip hampang kun hapon. Pagkatapos klase sa hapon, dira na kami gakitaay. Pagkatapos hampang mapakalimos kami sa dalan. Ay tuod, as in, kay kung sino nga kilala nga makita namon nga driver sa tricycle, ginapangayuan namon piso. Piso, dabi no! Ang amon matipon, ginabakal namon pamahaw.
Ini ang amon masadya nga kabuhi. Maayuman ang pari, wala nagakatak-an sang amon presensya sa kumbento. Sama-sami, diri na kami nagatulog kag nagaestar. Dumduman ko na lang ang hinablos ko nga subang. Kumakita niya ang tiyo niya. Tiyoy, piso. Nagasinias, piso. Kaysang una, ang piso. Pasensya na kamo may nagaubo. Kami ang mga volunteer workers sa simbahan. Nagatudlo kami sa Flores de Mayo. Sa bulan sang Mayo, kisa hindi mapatihan kay may mga bata pa lang kami. Kay mga bata pa lang kami. Amo na ang gapadalagan sang programa sa bulan sang Mayo sa parokya. Ginatipo namon mga representante sa mga nasakop nga area sang simbahan. Mga 13 ka barangay tanan. Amon ginakontak ang mga leaders sang kada barangay. Kami ang nagameeting para sa bugos nga plano sa katapusan nga semana sa bulan. Nagahatag kami sang Bible quiz. Nagapapromo kami kag nagaparaffle tickets. Nagaorganisar kami sang Santa Cruzan. Ini nga programa may approval sang pari. Amo ina, ang pari wala nabudlayan kun ara kami sa parokya. Kun Disyembre nagaorganisar kami sa Daigon. Eh uno, wala na subungya Daigon ang mga bata. Kag ang kantidad nga amon matipon ginabakal namon sa mga instrument sa choir. Keyboard, piano, guitars, speaker, amplifiers, microphones, kag iban pa. Dugay-dugay may kun uso pa ang daigon, madaigo na tani sa December. O senior tagbalay, nga labing dungganon. Samtang nagatiner kami diri, hindi manigar nga nagakaganyat kami magsulod sa seminaryo. Ambot basi hampang-hampang lang. Sang nagahamtong ang amon kabuhi, kada isa sa amon gapaabitanay sang amon handong. Si Tony kag Jonel nagkuha sang Marine Engineering. Kag sila nakatapos kag nagasakay na sa International Shipping. Wow! Si Nats, Abe kag Jaytong nagkuha sang BS Education. Kag Certified Teachers naman, si Gimo naman, grabe ba? Si Gimo nagsulod sa CICM Seminary. Kag duha na katuig dito. Apang wala siya magpadayon sa seminaryo, nagwa siya kag mag-eskwela sang Abugasya. Isa siya sa pioneer student sa University of Negros Occidental Recoletos College of Law, UNOR. Isa siya subong sa executive director sang Sugar Regulatory Board sa Pilipinas. Bongga ang grupo. Si Apple nagwa sang electrical engineering kag isa naka-electrical engineer. Ako naman nag-apply sa seminaryo dito sa Manila. Ang intensyon para mag-eskwela. Kay tungod ang akon pamilya, wala inubayad sa kolehiyo during that time. Dito nagtiner ako sang duha ka tuig. Pagbakasyon, nagpuli ako sa Bago City kag wala na nagbalik. Apang ginpadayon ko ang pagkuha sang BS Mechanical Engineering kag 7 ka tuig antes matapos. Sang pagbalik ko halin sa Manila, naguntat man ako serbisyo sa parokya. Agod magpahuway sa social action. Sa siningation, bago nang administrasyon sa parokya. Apang ang mga sakristan ko nga grupo, ara sila kag active pa. Isa sa bago nga pari amo si Father Santillan. Bago lang siya nga pari, aktibo siya kag nagatukod siya sa mga grupo sa simbahan. Isa sa tukaadlaw ginmuno niya sa meeting, nga nagapangita siya sang core group member nga magbulig establishar sini. Ang akon ngalan nagwa sa ila meeting. Kay tungod sa convent boys gani ang pari dito nagkadto sa amon balay. Agod imbitahan ako magbulig sa iya simbahan. Kagiwat nagbalik ako. Ginpasad namon ang alagad sang altar, Knights of the Altar. Campus ministry sa 5 ka eskwelahan. Kaginorganisar namon ang Lectors Ministry sang parokya. Isa ako sa mga formators sang sining grupo. Isa sa grupo ang gintukod namon ang Junior Choir sa parokya. Grupo sang pamatanon nga luyag magkanta sa simbahan. Apang hindi basta-basta ang amon nga miyembro. Nagkampanya man kami para diri. Bisan sino pwede mag-intra. Apang maattend sila sa recollection nga ihatag. Free tanan, wala sila bayad. Dalon lang nila ang ila kaugalingon.
hindi ka magpati, Tita Rona. Tanan nga mga tambay sa plaza, bisan mga gang members, nag-intra sa amon programa. Bongga! Bisan mga hurong kag tambay nag-attend man. Masiling ko nga nagbago ang ila kabuhi, kag na-discover nila ang bag-o nga mga abyan. Sugod sad to, sila na ang nagapanguna sa mga aktibidades sang parokya. Successful ang amon mga programa, kag attractive ini sa pamatanon. Apang ang mga administrador sang simbahan, nagabago kada anong katuig. Samtang nag-volunteer catechist ako sa duha ka school. Nagkuha ako sa entrance exam sa isa ka center sa mga katikista sa Manila. Sa matuod, apat kami sa convent boys ang nagkuha entrance exam. Si Abe, si Nat, si Jaytong kag ako. Tatlo ang nakapasar, si Jaytong wala madala sa cut-off. Ginbayaran sa parokya ang amon entrance fee. Apang 1 year pa ako antes na magsulod kay naga-summer sang last module sa San Agustin, Bacolod. Pagka-graduate ko, nagsunod ako sa center. Tita Rona, weird ang center nga ini, kay ara sa sentro sang syudad apang kagubatan ang palibot. May dorm sang babae kag lalaki. May mga schedule nga dapat sundon. May schedule sa paligo, sa kaon, paninlo sang palibot, sa study time, sa snack time, sa hampang, sa pangamuyo, sa free time kung weekend, kasimbahan kada adlaw, sa hugas plato kada tapos kaon. Ini nga mga schedule ginasunod gid kag may mga grupo nga in charge sa implementation. Grabe nga disiplina, no? May tion man sa paghipos. Moment of silence. Dua ka adlaw nga wala hambal, straight halin sa pagbugtaw hasta sa tulog. Grabe ba? Isa sa mga rules ginadilian ang skin contact, ilabi na gid sa mga lalaki. Very strict diri ang rules nga ina until nagkitanay kami ni Abe kag Nats dito. Nauna sila sa isa katuig sa akon sa center. Ang first nga greeting namon wrestling kag dumugay sa hilamon. Sus nakibot ang mga formators kay nga amo ato ang amon sign of greeting. Samtang nagaaba sila sa akon pasulod sa center. Tungod sini nagliwat ang strikto nga rules sa Mother of Life Center. Kag first time natabo nga may isa ka grupo nga nagsulod diri pareho sa amon. Mag-abyanay halin sa pagkabata, pero may kulang sa grupo, si Jaytong. Kinkumbinser ko ang formators nga hatagan chan si Jaytong magsulod sa center. Nadayon ang handong. Si Jaytong manug-abot sa center. Kagdiri naman nagpadayon ang kabuhi sang convent boys. Ang kabuhi sa center masadya kaayo kag hindi boring. Kay kada simana kag kada bulan, may mga aktibidades. Gani madamo permi bisita. Ang center nagatudlo sa mga pagtulunan sa simbahan, apang ini sa sentro sa eskwelahan ang mga professor salin sa University of St. Lasalle, sa University of Santo Tomas, sa San Beda College, sa Miriam College, kag madamo pa. 8 ka bulan ang formation diri sa sulod sang center, pagkatapos ikaw naman ipadala sa iban ng mga Catholic schools sa Manila. Si Abe kag Nats, batch 36. Si Abe halin sa Paco Catholic School, karon nagatudlo sa St. Paul University. Si Nats nagatudlo sa Paco Catholic School. Si Jaytong Bass, 38, sang nag-graduate nagtudlo sa Catholic School of Encanto, Bulacan. Antes nagsaylo kang nagpuli sa ila lugar kag magtudlo sa public school. Bongga nga grupo, successful. Nagtudlo ako sa 3 ka Catholic school sa Manila antes magkadto sa North America. Tagmaylain na nga profession. Tita Rona ang kabuhi sang convent boys, bisan damo na ang nagbago. Subong may pamilya na kami tanan, apang ang bonding padayon sa gihapon. Diri na lang asta ang ininga istorya. Kabay makahatag ehemplo sa tanan. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Totoy sa North America. Ay wow! Totoy, kapila mo na ni padala pero kan nami isang imo nga kasaysayan. Nga makahatag gid siya sang inspirasyon sa mga kabataan. Kag sa mga nanay, maka-inspire sa inyo nga pwede nyo ang mga bata nyo nga lalaki ma-inspire nga mag-start sa amusina nga paagi. Pareho sa kay Totoy nga bisan ginakabig siya nga isa sa pinakamabuot kuno pero baliskad gali. Isa sa pinakasutil sa ila klase.
pero nagbag-o ang iya pananaw sa kabuhi sa bulig sa iya nga maestra nga nag-encourage sa iya nga magsulod sa simbahan ug mangin sa Kristan. Kay kabalo ang iya teacher nga paagi sina siguro magbag-o ang pananaw ni Totoy sa kabuhi kag tama siya. Dito nakakita siya sang grupo sa simbahan. Kay once nga dira ka na sa sulod sang simbahan, ang pananaw mo sa kabuhi nagabag-o. Ang imo mga pagpati mo bala sa dong, halimbawa pawala ka lang, mayo man makakaon, mayo man kung hindi, mayo man kung makasulod sa klase, mayo man kung hindi, nagabag-o. Once nga ara ka na sa sulod ka simbahan, siguro may bisan paano, may divine ano man, intervention. Nga bisan paano, may kasanag ang Ginoo nga nagagiya ara sa imo. Kaya syempre naka-focus ka dira. Do ka holy sa imo, do ka espirituhanon sa imo. Kaya ara ka sa sulod. Kag bisan sa Kristan siya, ang iya nga social life, I mean ang iya nga pakipag-bonding bilang isa ka pamatanon sa guwa, ara gihapon, wala ginadula. May time ka sa paghampang, sa pag-bonding sa imong friends, at the same time, may time ka sa pagserbisyo sa simbahan kag sa Ginoo. Balance ang life niya nga maybe isa sa mga rason kun nga ang nagbag-o ang pananaw niya sa kabuhi tungod balanse na ang iya kabuhi. Dati ang kabuhi niya hindi balance, siguro wala gani sang spiritual nga aspeto, gamay lang. Pero subong balance na may spiritual nga aspeto, may social, di ba? Do medyo nagbalance ang iya kabuhi nga naa mo ang nagbag-o sang pananaw niya. Kag kanami ka inspiring kay tanan sila sa nagsulod sila sa center, naging successful. Nagbag-o gid ang ilang pananawan tungod nga may disiplina dito. Ang tanan may time, wala man ginadula sa ilang ila kahilwayan nga maghampang. May time lang galing, may schedule ang paghampang, ang pag-istorya, ang paghugas, ang pagkaon, kag may moment of silence. Duha lang galing ka adlaw. Nga hindi mag-istorya, joke. Grabe, man. Kag syempre, ka-inspiring kay tanan sila nag-successful. May kanya-kanya na nga profession. Kag sa ilang field naging successful sila. Kag antar sila naging successful, nakaservisyo sila. Hindi lamang sa ilang komunidad, kundi sa ilang simbahan, kag sa ilang isig kapareho. Nga pati ang mga sunoy, ang mga gang members, na impluensyahan, nga magsulo, magtahak sa espirituhanon nga dalan. Matahak sang dalan nga normal man, pero may part, may portion na sang espirituhanon nga aspeto nga ginsulod kag gintanom sa una-una kag isip sang kabataan. Amo na nga ang mga sunoy sa ila na engganyo man, pati ang mga hurong kag nakabulig agud nga ma-transform ang ila nga kabuhi. Kanami no, sana all. Salamat Totoy sa pag-share sa imong kasaysayan. Doon na inspire man ako tani ang mga bata ko sa uli mag-amuma na no, nga magsulod sa mga amuna, tapos at the same time ikalain lang nga puro lang hampang, puro lang ang imo bala nga sa apat kasulok sang imong kabuhi, dira ka lang galibot-libot, kulang gali ang imong aspeto. Wala ka espirituhanon, kulang. Kag amo ina ang na-observe ko sa bungsuan, medyo nag-amat-amat na sila gani. Kaya may grupo na ang youth dito na aktibo sa simbahan. Do ginano na sila, may parte na sila permi sa simbahan nga lain sang una nga medyo wala. Which is maayo nga invest nga mga bata, ma-engage sa mga malain nga mga buluhaton. Ang ilang kabuhi, nangin ano, medyo maayo ang iladalan nga ginataha, kay may parte na sang ila kabuhi nga ginahatagan sila sang role sa simbahan. Amo na nga bisan paano ma-divert ang ila attention nga imbes nga mag-intra sa mga malain nga bagay, diri na lang sila sa maayo, di ba? Manami. Okay, shout out kita anay. Antes ang pagbasa naton sa binalaybay, sang mga nagdaog nga binalaybay. Salamat Totoy sa pag-share sa imong kasaysayan. Sana all gidya swerte gid ang nakapamana sa imo. Diding, alams na. Di na kita. Kay mabasa kita sa inyo nga Don sharing ang bali Miss Edeline. Salamat sa ako nga supporting na classmate. Again, Jeline and Helena, congratulations from Diding Judith.
Congratulations langga from Russell Chanero. Oy, Jeline, congratulations sa sambal ni Mamo Russell. Thank you sa paglantaw, Russell. Hi Ron, pasensya, bago lang ko kapakita. Busy gid sa hospital damo, pasyente. Sa bata ko nga si Glaniel, kag Lizel, kag sa asawa ko nga si Girly, kag sa mga haspeda sa bungsuan. From Glenn Haspe. Thank you. Good evening sa tanan. Shout out dira sa tanan nga taga Maripo from Inday Teray. Good evening nang una from Ivan Fuentes. Good evening na from Rick Castillo Dorana. Salamat. Gadaigon man kami anay. Oo, dumduman ko noy nagadaigon kamo tapos nang may ano pa bala ang ano sang ano tawag kay doon? Sang tansan nga ginaamo-amo lang niyo. Thank you so much sa Bali Jeline sa nag-congratulations. Sa nag ano kay Jeline, nagapasalamat din siya. Gadaigon man kami noy Rubin sang una, si Tatay ga gitara, si Papa Inko baho, si Bata Narding violin, si Papa Carlin gitara man, kami ga kanta sa Nay Manang Talingkag Inday Femia from Inday Teray. Kanami no. Good eve, Sain family, from John Luigi Albeza Sain. Oy, kilala mo ni Langga. Kilala mo ni John Luigi Al-Sain? Ay, hindi mo kilala. Nakasunod pa kami kanday maninay Meli kag maninoy Narding nagadaigo ng balikarwa jelly. Ay, tuod. Shout out kay Mami Remedios Tendukan. Sa iya nga 60th birthday today. Oy, happy birthday kay Mami Remedios Tindukan from Jeline Tindukan nga nagdaog subong sang 150 pesos nga load. Upod sa daiyay edit kag sa daiyay simi ang balikarwa jelly. Maayo ang nasudlan nga formation ng baliding Judith. Yes, maayo ang formation nga nasudlan ni Totoy. Correct summary, Tita Rona. Salamat, Manong Tem. Fulfilling batyagon sa kabuhi nga early life, may contribution na maayo sa komunidad ng Balding Judith. Gani kanami no, kuna mga bata, hatagan natin sang papel sa komunidad, mangin parte sila sang pagbago sang komunidad. Hatagan mo sang papel sa simbahan, sa pag-organize sa mga aktibidad nga makabulig sa kabataan. Mangin busy sila dira, ma-divert ang ila attention. Kanami. Hi DJ, watching from Pakistan, from Twirly Rose Silva. Thank you. Hindi uyang kabuhi. I think responsibilities tuod ang bukas kagapatubo sang aspeto sang tao. Ang maliliding Judith, tama. Maayong gabi, na late ako from Cheche Liamas. Okay lang Cheche, pwede mo lang ma-replay. Oo nak, akon man ginapasalamatan, honestly, ang baliliding Judith. Nagapasalamat siya, nga nakapambana siya sang maayo nga bana. Congratulations, Diding. Daigon kami, makakolekta kami, 30,000 pesos. Wow, kadako! Grabe ang koleksyon ni nung times sila daigon, 30,000 pesos. Mga singer, hindi kami naniniwala. Sample B. Mapatila kami kung mayo magkanta kung may sample. Dapat mapadala si Manong Tems ang video nga nagakanta siya kay para mapati kami nga ka 30,000 siya sang income sa ilang nga daigon. Okay, ang iban yung shout out basahon ko karon na. Basahon naton ang nagdaog nga binalaybay. Salamat liwat kay Manong Tems nga nagjudge sa aton nga mga binalaybay. Andi lang, excuse me. Medyo nagakatulang tutulang ako pero talaga sana lang. Ari ang binalaybay ni John Ray de los Santos. Excuse me. Ang iya binalaybay, pamatii ang akon putik. Katahum handumon sa mga matamis nga kahapon. Sa likod sa mga nagaigpat nga bituon, sa tion sang kagabihon, nagabisita sa akon pag-isahanon. Mapaanggid ko ikaw sa isa kabunlawan, gabadlak nga dapat tipigan, sa kasing-kasing ko nga nasubuan,
sa tion nga ikaw madumduman. Ang imo pangalan akong ginapasidunggan, ginsulat ko sa akong dughan. Wala sang bisan sino nga makapanas, bisan pa panahon ang maglipas. Palanggaon ko ikaw bisan kapila pa magtunod ang adlaw, bisan pa nga pila nakaugsad ang magtuhaw, sa gugma ko hindi makapatahaw. Salamat sa mataho mo nga handurawan, kabay unta pamatian mo ang hutik sang dughan. Bungol ka man sa akon mga dinalan, kabay sang kasing-kasing mo mabatian. Wow! Salamat John Ray de Los Santos sa imo binalaybay. Pamatii ang akon hutik. Hindi man ko numabatian sang imo nga dalunggan, kabay sang dughan pamatian. Ari naman ang binalaybay ni Miss Jeline Tindukan na nagdaog sang 150 pesos na load paglaong. Ako nagatindog sa isa ka madulong nga duog. Luha ko nagatulo. Bulid ako gid kap ginapangayo. Duog nga madulong, problema akon ginapanundong. Duog nga madulong, kasanag sano ka pa maago. Luha ko hinali nga nagduyo. Isa ka masanag nga tinuga. Ang ari sa atubangan ko, kamot ko iya nga ginkuha. Ang kadulong gulpi lang na dula, ang kasanag ako na makita, akon subong nahuna-huna. Duog nga madulong, kasanag, magalutaw sa gihapon. Wow! Salamat Jeline Tindukan sa imong binalaybay. Paglaong. Oy, sa ibang dira ha, sa mga wala pa nakapadalasang ila binalaybay, kagsang ila mga kasaysayan, padala na kamo kay dugay-dugay ako na diri ang maubra-ubra sang istorya. Joke lang. Sa mga wala pa naka-share, i-share na ninyo. Agud nga makahatag sa leksyon kag pagtulunan sa aton nga mga viewers. Kag syempre, sa mga parents dira, pwede niyo ma-share sa inyo nga kabataan. Nga agud mga inspirasyon nila. Makabulig sa ila agud. Mapili nila gusto nga dalan nga ila nga banason. Diba? Kanami. Amon sa 250 pesos, duon pa namon kay damo kami tag 3 pesos na lang kada isa. Ahay kaluoy, basilibagon ka mo yan, noy. Kay manong temya 30,000 pesos, gidya mo nang hindi ko ya magpati. Dapat may sample. Kung sa ulo ang Christmas song, 5 pesos, ang parte kung hindi, 3 lang. Kay nagakantas ang daigon, hindi pa memorize ang kanta. Ay, kaluoy man nga mga bata, tag 3 pesos lang. Kay manong temya, 30,000 pesos. Bongga, gidya. Salamat sa mga nagpadala sang ilabi na laybay, kag sa mga kay Totoy nga nag-share sa ilang kasaysayan. Sa mga nag-share subong gabi, salamat. Sa mga nag-upod sa aton, subong, thank you, gid. Sa pag-support kag sa pag-subaybay. Sa mga na-late kag wala nakapasugod, pwede ninyo ma-replay ang aton nga program sa aton nga page sa mga binalaybay sang kahapon. I-visit ninyo kag i-like. Kag syempre pwede man ninyo ma-visit ang akon nga YouTube channel DJ Rona. Subscribe lang kamo dira kag pag gusto kamo dira replay sa mga episode nga na miss ninyo. Kanami lang. Kaluoy man. 3 pesos lang yung kay Nonoy Rubin. Ang amo, noy, dakogid nga Paskwa ang ginahiwat sa Christmas. Tanan nga pamilya, gatilipon, gid. Ay, bongga, pagid. Miss Efrel, Padasas Francisco. Nagdaog ikaw sa 50 pesos nga regular nga load. Sa mga winners, i-PM nyo sa ako na inyong mga numbers para nga maludan ko. Agud nga mabato ninyo ang inyong premyo. Salamat sa mga maaluan nga sponsor nga nag-sponsor sang load. Thank you. May drum pa kuno. Ah, nami may kanay manong tem kuno kay may drum pa kompleto sila sa instruments. Pero hindi ko ya magpati gididing kundi wala iya sang sample sang ila nga pagkanta. Kay ang gadala sina iya ang gakanta gid ya, di ba? Kanay no Robin niya. Feeling ko ya mga sintonado ni sila ya. I know it, Bugs. Tapos ini pa memorize ang Christmas song. Tingin ni 3 pesos na lang. Congratulations sa mga winners.
Kaluoy man, 3 pesos. Sa sunod, padala naman kamo sa inyo binalaybay para nga kamo ang masunod nga magabaton sang load. Salamat sa isa naman ka mabinungahon nga gabi nga ginuupda naton diri sa mga binalaybay sang kahapon. Salamat kay ara gid kamo nga nagasubaybay. Kag syempre, ang kita na naman kita sa masunod nga episode, i-announce ko lang it's either sa Thursday or sa Sunday. Pero padala ka mo sa inyong kasaysayan para may basahon naman ako sa mga wala pa nakapadala, okay? Maluoy ka mo, magpadala ka mo. Nagapakitluoy na ako. Grabe, gida, nagapakitluoy, gidya. Kag syempre, sa tanan nga nag-share sa aton nga live, thank you so much sa inyong support. Salamat, gid, sa sinangapaagi. Mabuligan nyo ako nga, ma-encourage ang iban nga magpadala sa ilang kasaysayan. Pigado man tong nadaiguna namon. Ay, itong mga may kaya sos, dako man ayam nila. Ah, gamay ng ilan na kolekta. Kaya ang balay ko nung gindag-daiguna nila. Pigado man. Kaya ang mga balay ko nung dagko, may ayam. Di wala sila nagadaigon. Kaluoy man, yung mga bata. Okay, salamat gid. Kabay nga, mangin mabingungahon ang inyong gabi. Kag mangin mahamuok ang inyong pagtulog. Kagabay nga sa inyong katulogon. Ilakip ninyo ako sa inyong mga dalangguhanon. Bye-bye!